Kumusta mga pinalangga naton ka mga tagpalamati? Welcome sa Miyerkules nga edisyon sa This is My Life, Mayo 25 tuig 2022. Mayong hapon sa tanan. Mayo ang hapon tungod dumanayanayang atun panahon pero kapaang sa gihapon. Ha? Ayo, hindi gid lang yan mapaktan ang pagtupa sang pagpanalithi or pag-ulan gani kung kamo dira may mga hinalay o kung may ginabulad-bulad kinanglan mag-ulo alerto samtang kamo dira nagapulo pahuway kag nagahilay-hilay naga-relax kay ti kinahanglan break mo na kinanglan naton gamay nga break humalin kaina sang kaagahon nga pagbugtaw tubtob sa pagpreparar sang palaniyagahon kag pagpaniyaga. Kinahanglan rest anay. Kinahanglan lingaw-lingaw anay. Magluwas nga nagalingaw-lingaw kang inyo mga kamot dira sa isa ka lamesa. O then sa mga nagalingaw-lingaw pag sa barakag sa mga petsa sa majungan, okay lang na iya. Na? Pero syempre mga palamatinaan, ari nagaupod kay Tita Wilma sa karon nga hapon. Palingawin na iton kamo, of din ninyo inyo kabus nga alagad tub-tub tak nala stress. Yes, sa sini nga hapon, kag syempre bantayan may naton ang mabasa naton nga sulat sa sini nga hapon. Halin sa isa ka iloy, baw na no, in love. Paamo ka na bala. Kung ano man ang kaundan sang sulat ni Aw-aw, no, si Aurora, no, hibaluon na to ni na karon kag prepare man nato ng aton sa mga opinion, ng aton sa nga ma-advise sa iya or maayo nga mga question. Kung kaisa makabasol man kita no, sa mga nagakatabo sa aton kabuhi, pero never gid kita nga magbasol sa kahitaasan. Kay ina paghangkat sa aton kabuhi, paghangkat sang aton ikasarang, kinahanglan kita mag mas pagid nga magbakod, right? Yes. Okay, gid kung ano man ginahimo nyo da sa nasiling na ni Tita Wilma, especially sa aton mga young ones, aton mga senior citizen, sigurado, ari lang tawe, gapong ko sa akon nga tumba-tumba, or plastic man nga bangko nga ginahilay-hilayan ko, pero updanay kita. Ang iban ara upod ta pa online, sa mga naka-online dira, hi and hello man sa inyo, relax lang inyo mga ma-share man, ma-like karon. Pwede man ka mo magka-comment dira sa aton chat room, inyo mga greetings. Yes, open lang na aton chat room sa aton Facebook Live via Facebook page sang Action Radio Bacolod. Kag iban pagin nga mga public affairs program sang Action Radio. No, mangadalag ko pagin nga mga balita nga matipon sang amon sa News Center ara dira inyo magkitan, inyo mabasahan kag inyo man mapamatian. Gani relax lang kita na magluwas pwede man kita maka-update sa amon sini website. Pwede ka mo direct ka login kung manami-nami kag mabulubas kog ang aton sining internet access na. Pwede lang makalagin sa www.actionradiobacolod.com.ph sa YouTube pagid pwede man search nyo lang Action Radio Bacolod. Amo na siling bala naton kinahanglan lang gid go lang kita pero kinahanglan man naton ang maghinay-hinay ba pa mo ka na nung ginihimo mo sa pilokam. hindi hindi lang ko mapamtang sa akong hair nga gray okay lang na siya pero magluwas na syempre naman nga iton nga horoscope nabantayan natin nga itong tag sa zodiac sign para naman karon nga adlaw ano naman ayan ang mabatian ko ni tungod sa akong zodiac sign wala makayuhom ako makalangho ako ko na makaamo man di bala makasiling ka nga makumod-kumod ka ay na no man ang akon lingaw ko lang na sa inyo kay ti kung medyo magsanto sa nagakatabo within the day di magkasiling ka ay do ka nami na pero kung hindi never mind paamo ka lang na bala spices of the day talang na iya panakot na ton sa matag-adlaw na ton nga mga hilikoton matag-adlaw na ton nga mga mabatian nga makalingaw sa aton makadivert sa aton mga ginapamensar kang mabatyagan ilabi na kung ikaw ang may ginaangkon dira nga problema o kung naga-enjoy
kung nagaud-ud ka mo dira sa pagtrabaho sa sulod sa inyo sinipanimalay, amo lang na iya na. Okay, hello, balikan ko pala mga seniors naton ha. May nasiplatan ko ni, hindi kahapon ko po ni tali mo noon, provide ko na muno, pero sa tuod sa Senado, sa karon ginatalakay mo na, ginatalakay yan na sa plenary, sa Senate, na ang ngahimuon inang 500 pesos na bala para sa mga indigent senior citizen. May ara gina-push kagkabay pa nga ma-approve na ina sang Senate nga himuon ina 1,000 pesos inang social pension sa mga indigent nga mga seniors. Ting sponsor sina si Senator Joel Villanueva man, hindi bala. Sa mga, mabasa kita bala dayon nga mga tatatang, mga dila ko bala. May mabasahan kita dayon nga mga comments, mga reactions, nga mga negative. Tikon kamuya kasarang-sarang ang inyo pamilya, okay lang na. Ina gina-propose para sa mga indigent. When we say indigent, wala na gid bala nasaligan nga mga senior citizen naton. Pero may mga nag-react pagin nga masiling nga, may ara gani nga, mayo na ganila pa nga buhi. May ara man sa amon, may ara man nagasiling nga, ginapili man di sa amon lugar. Abaw. Oo. Pero sa tuod-tuod lang, magsiling kita indigent. Inang hindi gin makasarang, no? Bisan inugbakal na lang bulong sa aton senior citizen. Kabay pa ina maaprubahan para man sa kaayuhan, ano? Okay, naging tandog ko lang na kami ara gid nga mga seniors bala nga makaluluoy ba kung makabati na sila ay tawe kabay pakaluyan man kami. Di bala? Oo, just pray lang kag magpaabot kita sang grasya sa aton adlaw-adlaw paamo kana. Kag gali dugay-dugay si Tita Wilma magabasa sa aton sulat sa sininga hapon. Mga greetings ninyo ara lang. Kag inyo man mga opinions, pwede nyo mapadala sa itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa chatroom natin, pwede nyo man mapadala ina. Pero hindi ginaton ani pagkalipatan ang para man sa aton ikaayong lawas. Ining mga produkto sang Dr. Alfred's, na? Basta mga produkto sang Dr. Alfred's, may ara ina US FDA seal of approval, may ara man Philippine BFAD seal of approval, especially ang Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia. 100% pure mangosteen natural, kag 100% nga organic. Organic na organic. Kag tandaan ninyo kompleto. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ito po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-isagid sa faktor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag Okay, good afternoon, good morning, ano pa ged? Good evening sa mga naka-online dira. Hello, Ma'am Jinky Dialagdon. Ma'am Jinky, yes, good morning. Na, good morning da sa imo kay good afternoon diri sa amon. Thank you, good ma'am na. Hello lang dira. Sir Mileli Uligo, na? Kay Sir Mileli Uligo, live sa Banis Cafe Highway sa Tingob. Okay, good sir. Good afternoon, Tito Weta, Miyako family, Laparan, Labaniego family, kag Esparicia family. Ay nagatamyaw ko, nilaparan sang pandanon DSB. God bless. Yes, ma'am, thank you. Thank you, gid sa hearts again send mo. Na? Tamiyaw lang, please, kay Ma'am Vanessa Star, kay Doc Mayo, kay Jinky Dialigdon, kay Noel Amar, kay Alex Montesa. Yes, sir, Muleli Oligo. Thank you, gid, Mr. Mileli Oligo, nga naka-online mine. Thanks for the heart. Okay, mga pita, samtanggay hilay sa MM's Money Cafe Highway, Tengob. Nagapangapi, Ma'am Wilma, sa matahong mga Salamat, good sir. Ana, magandang hapon, ate. Magandang hapon, ate, from Paranaque, Manila. Kay Janet Loplop Cabanas. Hello, Janet. Good afternoon. Thank you, kid. Good afternoon, Ma'am Wilma, and to all the listeners and viewers of ARB, especially to Malacan Gamala family. Please greet Mrs. Zenaida Manalo on her 84th, on her 84th birthday today of Barangay 28. Greetings coming from MTCC Branch 3 staff. Thank you so much. God bless and keep safe everyone. More power to ARB. Mayong hapon, Tito Wilma and Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo and Doc Mayo, Noel Amar, Alma Ulegon, kag Mickey Montilla, Cirela Samar Aguilion, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat, Gid, from Arizona, USA. Thanks, Gid. And thank you for the stars you sent, Mama Jinky Dialegdon. Thank you, Gid, Mama. So, I think enough lang na anay. Nabalikan talang kamo karon, Ana.
Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga passing para nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Patok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa bilang mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong nga signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa Alas 2:17 Action Radio Philippine Standard Time. Pasiplatan ko dali atong text hotline ha. Good PM tawe, greet ko lang sila mama kag papa sa Gilungan. Paghalong kamudera ma sa matag adlaw, V-Mar ni sang La Carlota. Okay lang kami ni Hana ma. Gataw ganay lang kami. Okay, 1780. Thank you, kid. Good PM tawe. Ga-monitor lang kami diri adlaw-adlaw sa La Carlota kag nagaluya. Nagaluya kami kung hindi ikaw duty sa imo programa. Ay nga mga anak mo, mga ko text friend, girl lang, thanks gid. Sa mga girls nga gusto makig-friend sa iyari nga cellphone number, 0955 365. Check to tawe. 0955 536-5231. Again, 0955-536-5231. For good lang, no? Mayuhay lang. Ha? Kinahanglan ang maayo lang. Okay? Pila lang ina sang aton mga mensahe. Diri kay karon mabasa naman tasang ila mga messages bala karon sa aton nga sulat nga mabasahan. Hindi bala ma'am ma'am si Ma'am Ana sinuro sila Carlota nga baskog naman daulan sa inyo. Ma'am Ana, bawho. Mabaskog ang ulan sa La Carlota. So, halong-halong man. Ako ni Helen, tawi kamustari lang kami gyapon gawatch sa imo. So, dira sa Valladolid, sa mga BHW, thank you, good and good afternoon sa inyo. Ay ho. Juvie Monares, mayong hapon man. Good afternoon, Tito We. Tito We, please greet ko sa akong hinablo si Brendelyn San Antonio Lipon, no? Sa iya ika-50 nga kaadlawan sa may Gayran, Bugos, Cebu. Happy birthday sa iya, gapamati sila naw tawe. Salamat gid. Okay. Salamat and God bless you and your family. Likewise, Ma'am Virgie, happy 50th birthday na kay Brendelyn San Antonio Lipon. Relax anay, mabasa na kita sang aton sulat para karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay okay, ang ato letter sender sa karon nga hapon, halin sa Banago, Bacolod City. Abaw, ginduhol yan, gin-type ko lang ni uli mo, na? Si Aurora siya, no? Sang Banago, Bacolod City, pero nagapatawag siya sa ngalan Aw-Aw. Kag ang sulat ni Inday Aw-Aw kay Tita Wilma nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong adlaw lang sa tanan nga nagapamati sa Action Radio Bacolod. Sa mga nagatan-aw man sa FB Live, kag sa tanan nga staff sang Action. Tita Wilma, ako si Aurora, pero tawag lang ako kay Aw-Aw.
gusto ko man i-share ang akon kabuhi. Kag mangayo man ko sang nagakaigo nga advice sa problema nga nagagamo sa akon. May 5 ako kabata, bulag sa bana, kay may iban na siya nga ginaupod. Nakakita siya, Tita Wilma, sang mas sexy, guwapa, kag siguro mas maayo sa kama. Kun nga ginbayaan niya kami nga iya pamilya. May nagaluyag sa akon, sultero. Kag baton man niya ang akon mga bata. Sang primero, nami ang amon pag-updanay, Tita Wilma. Pero samtang nagadugay, nagagwa ang tuod-tuod niya nga batasan. Masakit siya maghambal, kag halos hindi ko na matulon ang mga ginapanghambal niya. Luwas pang permisya didto sa iya nanay nga masakiton kay siya man ang nagaatipan. Nagdesisyon ako, Tita Wilma, nga istoryahon ko ining akon ka-live-in para makigbulag ako. Pero nakatilaw na ako istorya una sa iya, pero hindi siya magpasugot. Tita, hindi na ako happy sa iya. Wala na spark. Perte, dirigig ko nagyuho mo, inday, aw. Wala na spark ang pagpalanggaan ay namon. Isa pa, baog siya. Gani wala kami bata. Kag ako naman, kontento na sa 5 ko ka mga bata, tungod dalag ko na sila, kag hindi na dapat atipanon pa. Sa problema ko, Tita Wilma, ano man ang maayo ko himuon, hindi siya makigbulag sa akon sa pihak nga hindi na kami mag-insaktuhanay sa madamo nga bagay. Palangga gid kuno niya ako, kag hindi niya makaya kung madula ako sa iya kabuhi. Tita, kabay pa nga matagaan mo man ako sang suggestion sa mga dapat ko himuon. Salamat gid sa pagbasa. Ari lang kami sa may Banago, Bacolod City. Nagapasalamat, Aurora. Okay, sa itong letter sender sa imo aw nilang tawag ko. Daw mas nami pamatian ng aw mo. Kung magsiling ko nga Aurora, daw ang edad mo ada na sa 50s up. No? Kaya mo na mga ngalan sa una magsiling kaya mga Aurora, kompleto. Subong niya mga aw na mga Margo, mga nami na mga ngalan sa mga kabataan subong niya. So, huben ka pa. Na? Huben pa ka desway nga na kayong si aw nilang ang itawag ko sa imo. Ana? Sa imo salamat gid kag maayong hapon. Salamat sa gin-share mo diri sa This Is My Life. Una, kaglabaw sa tanan, salamat man sa pagsalig mo kay Tita Wilma na tungod sa imo problema. Pero, kung ako ang pamangkuton sa tuod lang gid hindi man gid siguro amo ginakabugat kag kabudlay sang ginaangkon mo nga problema subong. Di ba la? Hambal mo. Hambal mo, halos wala na oras. Galing mo, mention ang name sang guy mo. Na? Halos na wala na siya oras sa imo. Tungod, di makadto pa to siya sa iya iloy, nga nagamasakit, nga siya man ay nagaatipan. No? Paamo kay na bala? Di,
nagapakita na nga daan nga daw pareho lang nga bulagay na kamo. Kay maayo man nga ara siya sa luyo mo, maayo man nga wala, di bala? Kay kung wala siya diri, ato siya dito sa iloy niya nga nagamasakit. Pero gakatouch ko sa bahin niya, tuod. Ha? Kay nga, bisan paano, ha? Ginakadtuan niyang iya iloy. Ginaatipan niya nga ang iya iloy. Ano pa na sila kung abulagan mo gidbi, na? okay. Pero nagdesisyon ka nga bulagan mo siya mo, na? Ano man ang nagakadapat ni mo nga himuon. Ay, daw ako nagalibog ang ulo ko kung anong akon nga i-suggest sa imo. Kaysa makita ko, nakaupdanay na ka mo nga duha. Ikaw yan nag-decide, kay ginbayaan ka sang una, ang bana mo. Ginbayaan ka, upod sa imo kabataan. Tungod may nakita nga lain. Okay. Karon here comes ang single nga lalaki. Bato niya ang kabuhi mo. May kabataan ka. Ginpalangga niya. Nakita mo ang diferensya. Amo na, tungod wala na spark ang inyong relasyon, sa imo pamatyagan, do amo na bala. Ang pinamugid ka, akong eksplikar ko lang niya sa imo. Ang pinamu kaintindihon subong, amo ang sitwasyon sa kabataan mo, hindi lang ang imo kaugalingon. Dapat i-consider mo gid ang sitwasyon sa kabataan mo. Ginpalangga niya, ginbato niya ikaw, nami pang paupdanay ninyo, pagkatapos subong niya, madesisyon ka, ay ano man. Abi, binagbinaga balasang maayo, na? I'm sorry. Binagbinaga sang maayo kung husto ang dapat mo himuon, nga makigbulag ka sa iya. Kay kung ako yung pamangkuton mo, since nga nangayo ka sang advice ni Tita Wilma, humalin sang nagdesisyon ka nga makigupod sa iya bilang bana, ginbato niya ikaw so nag-live-in ka mo. Siguro, kung ano man ang dapat pagpasensyahan, di ba? Ano man ang diferensya, pangitaan sang solusyon. Abi pa sang karaba lang paminsaron mo, I don't know kung gusto ang amal ni Tita Wilma. Ako nagapaathag lang sang imo sitwasyon. Wala ako nagaakig sa imo. Na, nagapaathag lang ako sang matuod-tuod na nga kabuhi mo. Dugangi pasangkara ang imo paghangop. Kag ipautwas mo sa iya ang mga naindian mo. Naman na bala, hindi bala, no? Ipautwas mo sa iya ang mga naindian mo. Sining mga nakaligad nga mga inadlaw. Sa mga nakita mo kang nabatsyagan mo nga mga diferensya. Waay man siya makahibalo. So much better nga ipautwas mo sa iya nga nagakulang na siya gali sa imo. Kung sa ano man nga bagay ikaw inang nakahibalo na kung anong iya kakulangan. Kay basi siya, nagakabalaka man mo sa iya iloy at ididto mo ng iya pensar kag balatyagon. Pasalamatan mo na bala girl kay nga at talagsa ka lang makakita sang lalaki nga mabinalakon sa iya tigulang. Blessed ang mga tawo nga amo sina, nagaulikid sa ila ginikanan, ilabi na kung may mga ginabatyan. Kung nasakitan ka man sa mga ginapanghambal niya, na sa mga pang-insulto niya, kaisa syempre, basta ikaw gani, basta ang tao may problema, di ba la masingki? Ang tao nga may problema, irritable, di ba la? Amo na lang na, intindihon mo na lang na, ay nga mga anak mo, kung makahambal man siya kung ikaw man maghambal, magsabat sa iya, hindi mo man pagsupukon, hindi mo pagsugataon ang kainit niya kung nagapangakig siya. Sabat ikaw sang maalumanay. Hinay-hinay nga paghambal, kay ti masakit man, hambalo mo siya,
masakit man sa dulunggan mo. Ha? Masakit man sa dulunggan, mga ginapanghambal mo. Di mabatian sang dulunggan ko, nagalusot di sa heart ko. That's why nga nagaka-hurt ako. Bao pa mo kay na bala. Amo na siling naton nga ang mga bagay-bagay nga pwede mapaiway kag pwede masolusyonan pangitaan naton sang paagi. Ha? Kag dumdumon mo. Kung makigbulag ka sa iya, bulagan mo siya. Pagkatapos may mga luyag naman sa imo kag mag-propose sa imo. Nga makig-upod, makig-live-in ka naman. Ti ikatatlo na ang amay sa mga kabataan mo, ikaduha inang siling mo nga sultero nga baog wala ka mo bata. Tapos kung may ara pag ay siling mo kabataan mo bala dalag ko na pinsara bala dalag ko inang kabataan mo pila pa kabilog na hindi na iya hampang-hampang ang pagpakig-live-in nga na-use na iya kamo sa gamit nga live-in mo, no? Or pagpamana, kay the one will say, pagpamana, legal, inaiya kasado, bana, asawa. Pero kung nag-updanay ka mo, tiyan mo yung natawag nila nga, may term na mo, na partner mo bala, civil partner, I think, ado mo sina, no? Tidumdumon mo, nga, ang pagpakig-upod or pagpakig-live-in, hindi lang na siya pareho sang hampang-hampang. Ngayon, parehas bila nga, gutom-gutom kay nagid, gusto mo naging magkaon, nagalo ka sang kanon sa rice cooker o sa kaldero, mainit-init pati mo, patupra mo da yun, amo na siya, ay hindi girl, hindi mahapos. Kag kung lang tawuntad, tama lang kagamay, kag tama lang kahapaw, na? Para sa tama kagamay, tama kahapaw sang imo rason para ihambal mo nga makigsiparar ka sa iya. Namian lang ko kay nagapamatuod ang aksyon sang lalaki nga pag-atipan sang iya sini Iloy nga nagamasakit, nagapamatuod kag nagapakita lamang nga maayo siya nga klase sang bata. Na? Kag duna siya nga mabuot nga klase sang bata. Kung nga ang mga nakahambal man siya siguro sa mga masakit nga tinaga, tungod man sa nagakatabo. Siling ko ganis, kaugalingon ko, basi nakahambal si aw nga, I don't know lang kung tuod na, basi nakahambal ka lang ba lang wala na spark ang inyo relasyon kay basi kung may nakitaan ka naman nga lain mo nakasiling ka nga wala ka na sang nasiplatan nga spark sa iya o wala ka na sang nabatyagan sa iya na abi magpulo pa bansar ka balas ng maayo hay oo anak antes ka magdesisyon pulo pinsaron mo gid anay kay nga kung magpasagasaga ka kang magpadala-dala ka sa silabo sang imo balatyagon ang ending indi amo wala sang magahinulsol sa una kundi ara gid sa ulihi once nga maghinulsol ka ara na hindi mo na mapabalik ang tanan. Istoryahan na lang bala, pungkuin na lang na sang maayo na hindi na siya magbugat nga problema kung ikaw mismo ang nagapangita paagi nga mangin mamagaan ina kay masolusyonan. Tagai ang partner mo sang kahigayunan. Tagai siya kahigayunan nga mapabalik ang ginapangita mo nga spark sang pagpalanggaanay ninyo. Na may problema lang siya guro kung nga nakahamba lang siya sina either problema niya sa iya nanay nga nagamasakit mo na nga wala siya time sa ginapangita mo ay kinahanglan lang giday nami gani kung alalayan mo siya mo kay dako ang papel niya sa kabuhi mo nangin magatindog siya nga amay bana mo amay sang kabataan mo nga ginako niya, timpinsara na akoon niya, sa laguron bala niya, talagsa ka na lang nakakita lalaki nga mo na subong. Muklata ang imo mga mata. Hindi ka magpabungol-bungol, kang magpabulag-bulag sa realidad sang kabuhi. Be practical, my dear. Unaha ang kaayuhan sang imo mga kabataan, paulihin na lang ang kaugalingon. Amo na ganing iban nga mga ginikanan, ang iban nga mga Iloy, masakripisyo nila ang mga bagay, especially ang love, para sa ila kabataan, di ba na? Amo inaon, nagkita nyo, nagbusbus na, nagbuubo ng mabasko nga ulan. Pero outod tuod na siya, na?
Padalmi ang imo sitwasyon. Binagbinaga ang mga sitwasyon antes ka magdesisyon nga mga makigbulag sang dalayon sa partner mo nga ina. Ano ba lang dangtan sang tanan? Makapaayo bala para sa akon? Makapaayo man bala para sa kabataan ko? O kung ako ang nagsala? O si saas ang maayo? Para mahibaluan mo ang maayong sabat sa pagpangusisa mo sa imo kaugalingon, magpagamuyo ka. Na? Magpangamuyo ka. Ngayo ka sa iya guidance, pangayo ka sa iya protection, pangayo ka sa iya giya kung anong dapat mo himuon. Kay tuytuyan ka sa mahal nga Dios. Kundiin ikaw nga banas dapat nag-usoy para sa kaayuhan mo kag para sa kaayuhan sang kabataan mo. Kabay pa, inday aw-aw, magkahimo ikaw sa maayong solusyon para sa imo sitwasyon, ilabi na sa kabataan mo. Salamat gid. Okay? Sa mga reactions ng aton mga palangga man nga mga tagpalamati abaw. Siling ni Ma'am Ana, sinuro ga pamati ko action Tita Wilma sa sender ami muday sa imo ang problema. Ang problema ginbulagan ka gani guro sang bana mo. Ginbulagan ka gani sang bana mo. Karon bulagan mo naman ang bana mo nga babayi. Nagatipan man siya sa iya Eloy. Sorry gin mama nga magpangamuyo ka lang para sa kaayuhan. Sang imo batasan. Gani bala action will mainsakto gid ang advice mo daw makabalo daw hindi makabalo mag-suggest da sa sender. Ma'am Ana, Aurora, mag-istoryahanay ka mo. Kagklaruhon ang mga misunderstanding ninyo para maintindihan. Mag-intindihan ay ka mga duwa and focus sa inyo relationship. Basi ikaw may diferensya, Aurora. So, think of it. Amo na siya ang point nila. Okay na naman ang iban nga mga reactions, iba naton nga mga panangka nga pagpalamati sa inyo nila, mga loves ta. Pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Life Extension Vitamin D3. Okay. Hi, Juvie Munares. Good afternoon. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Alright. Tita Wilma Arilang Japon, Nanay Isabel ga monitor, Tita We. Nanay Isabel and Eddie Laos dira sa may Victoria City. Good afternoon, Tita We. Tamiya ko sa Langilan sa Family Relor kag sa Sagay, Family Sumikad, Panton, Family. Kamusta lang sa inyo tanan? Ang gapanamyaw, Carmela Panton, Sumikal Relor. Hello, Inday Blaza. Good afternoon. Tita Wilma, siling niya. Manuel John Ong, yes, salamat gid. Okay, salamat gid sa inyo. Kag, kay Jeneline Barnueva Ignacio, mayong hapon lang dira. Kay Alan Grace Carillo. Kay Juvie Monares. Kay Ruchel Fulgencio Susana. Hello, good afternoon. Kag, yes, Tita We. Kay Inday Connie. Yes, salamat man No, Bihuno. Salamat man kay Yapwell. Gloria Nobleza, Gloria Nobleza, unique mo nga account name, doble-doble, no? Carmela Pantom Sumika, Josie Lynn, thank you gid kay Noah Rodrigo, kay Genevieve Hinova Canilio, good afternoon. Ay about si Sir Rufino Eragabino, kamusta na ikaw? Wala na ko kabati, kamusta nagbakasyon siguro. Okay, enough lang anay. Mabalik lang na kung si Tita Wilma pagkatapos man no? Pag may time, balikan ko inyong mga greetings online. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date. Standby na para sa itong sa ni horoscope. Linda Bato, good afternoon and thank you, kid. Thanks for the 75 stars you sent. Thank you, gid, ma'am. Okay. Sa ating horoscope, karon iya nga adlaw sa Miyerkules, Mayo 25, tuig 2022. Unahon na ito ng zodiac sign nga Gemini. Ining mga Gemini na tao ini sila Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Gemini, kung malayo ka sa imo palangga, mabatyagan mo ang kasubo, kag kahidlaw, di bala? Pero ang tanan, madula, kung magkabanto naman ikaw message o kung tawag sa iya. Na, mo na makapalipay sa inyo karon nga adlaw mga Gemini, kag ang kaayuhan ninyo para sa inyo kaugalingon, amugid inang inyo dapat tutukan Gemini. Mag-save ka, magtipon ka. Mas wati nga mga numero 10, 33, 40, kag 41, neon green is your lucky color. Sa mga Cancer, ang mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Mga Cancer, mabudlayan ka or mabudlayan ka mo sa pagpaintyende sa inyo opinion sa iban. Pero, labi pagid nga magasangkad, magadugang bala, magasangkad ang inyo ikasarang paagi sa komunikasyon. Mga maswati nga mga numero Cancer, 7, 27, 29, kag 36. Okay. Sky blue is your lucky color. Leo, mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Leo, ang inyo panagupnop or kung ano man ang inyo mabatyagan, magamatuod ina. Tungod, subong pa lang, lubos mo na nga makilala ang matuod-tuod nga kolor sang imo isa kaabyan. 3, 39, 40, kag 43, aqua blue is your lucky color. Virgo, ang mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Ari naman mga Virgo, kinanglan halong-halong hinay-hinay sa sobra-sobra nga paggasto. Guro damo, kwarta mga Virgo. Kag padayunan ninyo ang paghimo sang kaayuhan. Padayunan ninyong inyo pagkamaalwan kay sigurado mga maayo nga mga bagay. Kung ang mga maayo nga mga bagay inyo himuon, ang balik sina sa inyo, pulos man mga maayo. 2, 12, 32, kag 33, red is your lucky color. Yes, mga Libra, ang mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Ang mga Libra, kung may problema, kung may problema ka mo mga Libra, kag para magmagaan ang inyo dughan, dapat i-share ninyo inyo problema sa inyo pinalangga. Kung ano inang nagagamo sa inyo balatyagon, ipautwas sa inyo asawa or bana, girl or boyfriend, para may magka-comfort man sa inyo. Hindi pagsuluha. Just 8, 14, 36, kag 38, jade green is your lucky color. Scorpio, ang mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Karon nga adlaw Scorpio, hindi man malikawan ang pagsinabtanay, bayluhan na isang mga ideya, no? Natural na, normal na, no? Pero mas pilion mo nga deadma ka lang, wala ka lang, no reaction para hindi kaya kakita away. 8, 9, 35, kag 41, brown is your lucky color.
Una pa lang inangabahin sa mga zodiac sign para sa iton horoscope karon nga adlaw. Inday Linda Bato. Or ba to? Yung Inday Linda Bato, good afternoon and thank you. Magabalik pa si Tita Wilma sa dugang pagid nga mga zodiac sign pagkatapos ang pila ka mga commercials. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale,
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang Mo radyo kay pigaw signal ko mama. Okay. At si Indetal maigwi ko kay Lydia Bibing niya, Jennifer kag Mercedes Lambert sa may Bueno Park. Ara lang gihapon sila hambal ni Virgil Pinda. At solid mo gin nga tagpalamat di Tita We. We love you. Salamat kid Diverge na. Okay, diin na kita Tita Wilma. Ara na kita sa zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius na taon, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Klaro, klaro kaayo ang mga ginaplano mo sa karon Sagittarius, kag madali ikaw nga maintindihan sang mga tao nga ara sa palibot mo. 13, 23, 35 kag 39 mga maswerte nga numero. Indigo is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn, Disyembre 22 tubtub Enero 19. Hindi ka matingala Capricorn yan or hindi ka mo magkatingala mga Capricorn kung may maghahatag sang problema sa inyo o kung makasakit sang ulo ninyo. Kung sino man na, likawin nyo lang nga makigbais. Kay kung makigbais ka mo, wala, gig ka mo dira sang makuha. 14, 27, 36, kag 42 sa mga maswerte nga numero. Yellow is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman, Enero 20, tubtub Pebrero, Jasi, na Jesse 8, di ba? Tsakto Enero 20 to Pebrero, Jesse 8 Aquarius. Ang mga maayo nga mga bagay, ara naman siya. Ang mga maayo nga mga bagay nga nahimo mo sa imo isig ka pareho, may katumbas ina. May katumbas ina. So ang bunga resulta sina sa palaabuton. Kung good ang ginhimo mo, good man ang imo mabaton. Pero kung hindi, ti pasensya, di ba la, Aquarius? 4, 7, 14, kag 40. Mga maswerte nga numero. Orange is your lucky color. Mga Pisces naman ay nga mga anak ko. Pisces, Pebrero, 19, tubtub Marso 20, sa laang pagpati ninyo, Pisces, or pagpati mo, Pisces, nga baliwala ka sa pamilya ninyo. Tungod nga, kabaliskaran, ina. Ha? Hindi pag ipalayo ang kaugalingon mo sa mga nagapalangga sa imo. 11, 25, 39, kag 40 mga maswerte nga numero. Red is your lucky color. Yes. Aries. Ang mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19. Abaw. Aries, daw nag-amat-amat las ay ang imusubong pagpakigbagay sa isa mo ka kapamilya or sa isa mo kaabyan. Tungod nga wala ka pagin makamove on sa hinakit mo sa ila, hindi adulaan na. Importante, maayo lang ang relasyon. 8, 25, 30, kag 40 mga maswerte nga numero. Blue is your lucky color. Naligid lang ang aton oras
Impontulos 3 ang ito nanay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. May-ari pa kita nabilin. Ha? Taurus. Ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Aha, bodo ka nami sa mga Taurian. Isa sa imong mga pamilya ang matagaan mo sang kalipay karon nga adlaw. Pero maghalong ka lang. Tungod may ara naman nga magalain sang buot sa imo. May ara naman may magalain naman nga buot sa imo. Maswati nga mga numero 25, 30, 39, kag 42, lucky color green. Okay, nabatian na nato ng itong mga zodiac sign para man sa itong text sa horoscope karon iya nga adlaw Miyerkules. Mayo 25 tuig 2022. Joshua Christopher Bellas, mayong hapon, salamat gid. Vichay Apasible, salamat gid, na? Mayong hapon sa imo kag kay Mama Dear mo. Ti unas ang pagpaalam ni Tita Wilmang, wala na ton malabutan, pasensya, bawi naman ko buwas, ana. Ang Bible verse of the day nga mabili na iton sa inyo halin sa Proverbs chapter 2 verse 8, for he guards the course of the just and protects the way of his faithful ones. I can't say goodbye. Sa liwat mayong hapon, standby na sa matahong nga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. I would die. Action! Radio!